adlaw syudad sang Iloilo. Cash for work ginpanagtag sa 3 ka distrito sa syudad. Kaupod ang Public Employment Office o Konpeso kag Iloilo City Government sa pagpanguna ni Mary Grace Centino bilang Peso Manager, ginsuguran na ang pagpanagtag sang payout sa mga beneficiary sa Cash for Work sa syudad sang Iloilo. Nakabaton sang 2,500 pesos ang kada benepisyaryo sang nasambit nga programa. 1,067 sa ila ang halin sa Molo District, 653 sa City Proper, kag 280 naman ang residente sang Mandurriao. Sa pihak sang mainit nga tiyempo tuman sa gihapon ang kalipay kag pagpasalamat sa mga benepisyaryo sang sini nga programa. Isa lamang ini sa mga inisyatibo sang Iloilo City Government agud mabuliga ng mga pumuluyo sang syudad nga nawad-an sang ila pangabuy-an tungod sa halit sang COVID-19. Ang kwarta ko nga nabaton, igamiton ko para ipa-ultrasound ko. Salamat gid. Gapasalamat ako kay Mayor nga dako nga bulig gini para sa akon. Madamo gi nga salamat sa nabaton ko nga kwarta. Ang purpose ni makadugang sa akon sang kapital sa akon baligya sa karinderya. Ang Iloilo City Government padayon sa gihapon sa pagbulig sa aton mga pumuluyo kabahin sang aton pagbato sa sini nga pandemya.